Para sa mga pangulong dinala nung nakita sa mga balita lokal, Congressman Greg Sataya ginaduso ang pagpasar sang Bayanihan 3. Bed capacity sa regional hospital para sa mga pasyente ng COVID-19 naglambot na sa 93%. Sa mga balita national, mga Pinoy nga bago nakaparehistro para sa 2022 nga eleksyon naglambot na sa 3.4 milyones. Efficacy rates ng COVID-19 vaccine hindi kinahanglan paghimuon nga basihan. Sa balita international, 4.5 milyones ka data sa mga pasahero sang Air India ginkawat sang mga hackers. Samtang sa balita sports, isa pa ka Pinoy magkahampang sa Tokyo Olympics. May nga gabakolod, may nga gabugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw, Mayo 22, Mayo 23 tuig 2021. Ini naman si Aksyon Eden Aboso para sa detalye sa mga balita lokal. Bantayan pagkatapos gid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Good morning and happy Sunday sa atin sining mga ka-aksyon. Hindi ka mo makibot nga ari si Aksyon Eden Subo. Ako lang danay sa trono ani Aksyon Jorel Kabatu. Okay lang man. Makita ka mo lain naman nga tsura sining Sunday. Kadasig lang no though it's the kapila sa mga Sunday. Second to the last Sunday sa bulan sang May. Kadasig lang no mga ka-aksyon. Happy birthday sa tanan may birthday subong no. Good morning danay of course kay Sir Alex Monteza. Good morning man. Homalomina, good morning. Kay Baryoga Ray, good morning Action Eden. Monitor lang sila ko no. Sa Barangay Pandanon, DSB, good morning. Dira sa mga taga DSB. Bangar Arihinyo, good morning man. Naka-leave si kumarin niya Doral Cabato. Yes, obviously naka-leave kid. Kaya Nizel ni siya no? Nizel Fabul, good morning ko no. Pa-shout out kay Nizel Morales Fabul, again here live watching. Salamat gid. Kaya Thea Kim Eriman, good morning. Have a blessed Sunday. Monitor lang sila ko no. Dira sa may Morsha. Sa taga Banwa sa Morsha, good morning and happy Sunday sa inyo tanan. Kaya Sir Alex Monteza, Miss Pink Eden. Have a blessed Sunday. Paliogya lang ko no greet. Sila ni Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Jinky Dialagdon, kag Ma'am Leda Zamoria Magishi, Ma'am Lily King of course, kag sa tanan nga miyembro sa EFC Energy Fans Club, good morning. Kaya Mini Oliadas, good morning man. Action Eden watching live from Arizona. Stay safe. Salamat Ma'am Oliadas. Kay Lizelle Canonigo, good morning man. Live from Sipalay. Wow, bongga. Kamusta din ang mga beaches sa Sipalay? I don't know kung nagbukas na no. Kay legal to pag sige saka sang COVID-19 ginmando to nga magsiraman. Pero okay lang na, matamat lang para sa aton nga ekonomiya. John Vicente, pag-greet niya kuno ang family niya sa Himamaylan sa may Barangay Carabalan, Family Vicente, from John Vicente of Barangay Hagnaya, Hamindan, Capi. Salamat. Kay Pangga RR Hinyo, monitor lang sila kuno sa Purok 5, Barangay Alangilan, Bacolod, Philippines. Kay Aris Nicavera NJ, pa-shoutout niya lang ko no. Pa-shoutout siya ko no, watching from Japan. Hello, dira Ohio gozaimasu kay Aris Nicavera. Of course, Marisa Carbajosa Grijaldo, good morning man. Naga-monitor sila sa syudad sang San Carlos. And of course, Jomar Edula, good morning man. Watching from Sipalay City, subong man kay Rodolfo Cordova de la Cruz Jr. Sir Alex Monteza, sabay naman kay Miss Eden ang manok nga pink. Kaya Mallorca Agnes Belites, happy Sunday. Patamyaw niya lang ang family Mallorca kag family Orsabia kay April Orsabia. Salamat gid. Baryoga Ray,
Good morning and happy Sunday sa Energy Fans Club. Okay? Standby ta na ya para sa aton sini mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:09 para na sa atong detalye sa balita lokal. Ginaduso sa karon ni Bacolod Congressman Greg Gasataya ang pagpasar sang Bayanihan 3 Bill sa pagsinapol sang Committee on Appropriations subong adlaw nga siya ang nagserbe nga Vice Chairman. Tuyo sang Bayanihan 3 nga maghatag sa tanan nga mga Pinoy anuman ang ila estado sa kabuhi sang tig 1,000 ka pesos sa sulod sang duha ka tranche kag 10,000 pesos sa kada panimalay nga mag-quarantine pinaagi naman sa DSWD. Maghahatag man sang dugang nga pondo sa mga programa sang gobyerno para sa COVID-19 pandemic pareho sang bulig sa pumuluyo nga nawad-an sang ubra sa idalom sang tupad, akap kag camp, wage subsidy kag loan programs naman para sa mga MSMEs, medical assistance, bulig sa agri-fishery sector kag iban pa nga mga programa nga nalakip sa nagligad nga mga bayanihan bills. Nalakip man sa hagna ang paghatag sang libre nga RT-PCR test para sa mga OFW agod mangin mahapos ang ila pagpuli o kung pagpugwa sa pungsod sa pagtrabaho, ang internet kag laptop allowance para sa mga manunudlo. Suno kay Gasataya, tuman ka importante nga mapasarang hagna bangod dako ang bulig nga mahatag sini sa pumuluyo, ilabi na sa mga pigado. Ginanunsyo naman sa tagdumalahan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga malapit na maglabot sa full capacity ang mga hospital beds para sa mga pasyente sa COVID-19. Sa statement nga ginpagwa ni Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Head Dr. Julius Drilon, 93% na ang bed capacity para sa mga pasyente sa COVID-19 kag okupado naman ang 6 sa 7 ka ICU beds para sa mga pasyente sa COVID-19 nga nag-require sang intensive care. Subong man, malapit naman maglabot sa full capacity ang COVID-19 beds sa emergency department. Tungod sini, paglimitahan na sang hospital kung maglabot na sa full capacity ang pagbaton sa mga pasyente nga may COVID-19 kag ginapanugyan sa publiko nga ikonsiderar ang pag-avail sang serbisyo sa mga hospital sa probinsya. Sa dugang panaton nga balita lokal, ginaabi-abi naman ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod Emergency Operations Center ang suhestyon sa national nga magplastar sang linya para sa walk-ins para sa COVID-19 vaccination. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Sorongon, maayo ini nga tikang agod apang ginaproblema sa karon amo ang kakulang man sa bakuna. Suno kay Sorongon, kung mag-abot ang AstraZeneca ang ginbakal sang syudad, posible nga mahimo ang nasambit nga suhestyon sa Department of Health sa gobyerno nasyonal. Patag pa ni Sorongon nga tungod ang available nga alokasyon sang bakuna ang gikan sa nasyonal, kinahanglan nga sundon ang proseso o kung dapat mauna ang mga nalakip sa group category nga ginplastar sa mga natungdan nga ahensya sang gobyerno. Sa katapusan nga balita lokal, ginapasiguro naman ni Nelson Cedillo, OIC sang Bacolod City Environment and Natural Resources Office, nga magapatigayon siya sang kaugalingon man nga inspeksyon sa nagapadayon nga beach resort project sa Sumag River nga ginaligar na kahimo sang environment violations.
Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpaag ni Cedillo, una niya, ginpalabot ang issue sa Environment Management Bureau, apang ginpahayag nga wala na ininalakip sa ila jurisdiksyon na rason nga ginpasa siya sa Senro Bago. Sunod kay Cedillo, Webes nga adlaw pa sang nabaton sang Senro Bago ang report, rason nga nagpatigay na inis ang investigasyon apang wala pa nagkapagwa sang palayag angot man diri. Una diri, ginadangop ni Barangay Sumag Captain Rodney Carmona sa kay Environment Secretary Roy Simato ang issue matapos nga ang beach resort project ni Engineer Andre Taculod na ka-utilize sang malapit 3 ka ektarya sang tanom nga mangrove ngayara nahamtang sa baba naman sang Sumag River. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 6:13, detalye naman sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra. Good morning, Liwat, and happy Sunday sa aton sini nga mga ka-aksyon. Good morning, Danay, of course, kay Joe Chef, na balitan kasa. Good morning man, monitor lang. Kay Lorna Campo Lor, good morning man. Kay Aluna Suzette, good morning. And of course, Sir Michael June Season, monitor, season, the seasons in the sun. Kay sa from Chatu Elise Paranaque, happy Sunday ko no sa Season Palma family dira sa Purok Brotherhood sa Sumag. Okay, dali lang gid ha. Good morning, kamusta? Dagali sa akon sini nga Maninoy, Lieutenant Colonel Romeo Vargas kag sa tanan nga mga taga Himamaylan City Police Station. Kaya Sir Alex Monteza, hambalya, Miss Eden, pag nakapula, pero kung makatulog ni siya, maayo, hindi color pink ang guya, kundi ga coloriit. Ano nga coloriit? Nga aga coloriit, tao. Wala dami mapag-greet, happy birthday. Happy birthday, Danay, kay Gayla D. Happy birthday. Happy birthday to you. Wala si Action Boy. Kay, Sunday mo. Solo flight lang, Danay. Si Action Eden. Okay lang man ako lang magkanta. Basta pamangkot ka mo nga do kapaos sa akon. Kay nag-concert ako kagabi. Kung wala ka mo kabalo, wala ka mo nagtanaw sa akon sini nga Facebook Live. Nag-concert ko. Ginbutan ko to gani actually nga akon sini nga Gcash. Kay basi may ayuda. Joke. Kamusta naman? May mga nagapamangkot galing no sa Bayanihan 3. Actually, gina-discuss pa to sa lower house kung aprobado naman to sa House Committee on Appropriations balana kay may Senate pa na nga hearing para may baluan kay yawat pa no ang tag 1,000 pesos pero duha ka tranche so 2,000 most probably ang imo sini nga mabaton kag may mga pamilya nga mangkabaton sang 10,000 pesos pero DSWD ang identify. So, babalaan lang na naton. Kay Mark Quachon, good morning. Have a blessed Sunday man to everyone. Suzette Alunan, good morning man. And of course, kay Ma'am Maria Luisa Melo, salamat gid gali ma'am sa imo sini nga puto kagapon. Ka very namit gid parisan sang salted nga mani. Kag of course, sa akong dirat nga elementary teacher Romela Arevalo, ang iya sining tiayon, si Tito Shelo, and of course, si ilang bata nga si Excel. Good morning. Ay, ang banagali ni Ma'am Maria Luisa Melos. Hello, good morning kay Sir Melchor. Good morning sa tanan nga nagapamati. Of course,
Sa Energy Fans Club nga do absent si si President Dennis Richard Tibor Roma. Diin ka na. And akong kumpare, Bia Jonathan. Good morning, man, of course. Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am Vanessa Mayo, thank you so much for always watching. Ito na dala na sa system mo, ma'am, no? Everyday watching kagidya. Kaya, Doc Matthew Mayo, good morning, Doc. Mayong aga. I hope nga mabatian ka namon, nga maghambal, kag mag-greet mayong aga sa amon, nga in Ilonggo. Bas i-record ni Ma'am Van. Ano yung nakumpas mo, Jay? Charot lang. Sige, standby to danay sa mga detalye sa Balita National. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:19 sa detalye na sa Balita National. Masobra naman 3.4 milyones ka mga Pinoy ang nakaparehistro na para sa 2022 elections. Sa datos ng COMELEC, mayara na sang 3,483,298 ang nakaparehistro o kon 83% na sambit nga datos ang nabato na sa piyak nga nagapadayon ng COVID-19 pandemic umpisa Enero tinalikdan nga tuig, tubtob Mayo 15 siniman nga tuig. Nagwa sa record nga 2,904,347 ang nakaparehistro. Umpisa naman Setyembre 2020, tubto Mayo 2021, samtang 578,951 naman umpisa Enero tubto Marso tuig 2020. Bukas naman ang voters registration tubtob Setyembre 30 tuig 2021. Hindi naman kinahanglan nga himuon balasihan para sa brand preference ng efficacy rates ng available nga COVID-19 vaccine. Sunod kay Dr. Annalisa Ong Lims ng Department of Health Technical Advisory Group, very fluid ang efficacy rates ng bakuna bangod sa nagkalain-lain nga factors ang ginpaidalom ini sa mga tests. Patag nilim na hang pansining ang brand preference sa mong isa sa factor kung nga may pagpangduha-duha ang mga Pinoy nga magpabakuna, apang ginklaro nga mahimo magbagong efficacy rate ang isa ka bakuna. Sa iban pa nga balita national, kumpiyansa naman si Health Undersecretary Mirna Cabotaje nga magamit ang 2 milyones ka AstraZeneca vaccines antes mag-expire ini sa Hunyo kag Hulyo. Sunod kay Cabotaje, sa 2 million doses, 500,000 na ang nagamit sa sulod sa duha lamang ka semana, rason nga ginapaabot nga malambot na sa 1 milyon ang magamit sa katapusan sang bulan sang Mayo. Naibaluan ang AstraZeneca doses ang natala na ma-expire sa Hunyo 30 ang ipanagtag sa Hunyo 15, samtang Hulyo 15 naman ipanagtag ang ma-expire sa Hulyo 30. Dugang pa ni Cabotaje, ginapadasig na sa administrasyon ang distribusyon sang nasambit man nga mga bakuna. Sa katapusan nga balita national, nagasto naman ang Department of Health sang 400 milyones pesos para sa pag-hire naman sa masobra 3,000 ka mga vaccinators. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, matapos ang ila sinikontrata sa bulan sang Hunyo, kagdugang pagin siguro sang ahensya ang pondo para sa pag-rehire sa vaccinators sa oras nga matapos na ang ila sininga kontrata. Palayag ni Vergere, nagapakigangot ang DOH sa pribado nga sektor nga nagtanyag sang bulig para sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno. Sa karon nakabato na sang 7.7 milyones ka doses sang bakuna ang Pilipinas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:22, detalye sang balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:24 sa subong danay nga panahon sa gihapon nga kapadayon ng pandemya. Dapat halungan sa gihapon naton ang aton ikaing lawas. Health is wealth, mga ka-aksyon. Rason nga akong ginarekomendar sa inyo ang Life Extension Vitamin D3. Bangod ining ginakabing nga the best vitamin. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:25 sa detalye na sa Balita International. Kapin 4.5 milyones ka data sa mga pasaheros ang Air India ang nakawat sang mga hackers. Sa paeg sang kompanya, mga ngalan, credit card numbers kag passport information ang pipila lang sa mga nakawat o kun na-hack. Sunod sa Air India, nakigangot na sila sa mga external specialist para sa data security subong man sa mga credit card companies. Sa ato naman sports balita. Isa naman ka Pinoy ang nag-qualify para sa Tokyo Olympics. Sa report, makigbahin si Kurt Barbosa sa 2021 Tokyo Olympics matapos nagdaugman sa 2021 Taekwondo Olympic qualification sa Amam, Jordan. Naibalawan upod ni Barbosa sanday Ernest John Obiena, Carlos Yulo, Yumir Marshall, Irish Magno, Nesty Peticio, Carlo Paalam, Hidelin Diaz, kag Chris Niavera. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:27. Good morning, Danay, kay Rodolfo Inyon na watching from Murcia. Of course, kay Azucena Cordova, good morning. Greet niya lang ang anak niya nga si Hillboy Fajardo nga birthday niya subong. Pa-shoutout naman sa family Cordova Fajardo Galvan, Mr. and Mrs. Angling Dira sa Talisay City. Kay Hillboy Fajardo, happy birthday! Happy birthday to you! Kay Evelyn Nepomuceno, good morning and happy blessed Sunday everyone. Of course, kay Russell Gomez. Kay Ray Baryoga, good morning man. Of course, kay Kagawad Monico Prudente and Tita Mercy dira sa Barangay Nanunga sa Banuasang Hinigaran. Good morning man sa tanan nga taga Isla Verde dira sa Himamaylan, Tito Fred, Tita Nancy, kay
Kay Tito Joel dira, kag kay Tita Thelma, hello, kamusta ka mo dira? Salamat gid sa pagpamati. Kag Australia family of course, sa Binalbaga naman. Kag sa tanan man nga taga Hinubaan, Nalagan Radio, kay Kagawad King Rombines. Kay Carlo Hepaya, good morning man, watching from Purok, Kabugwason, Barangay Mansilingan. Of course, Duran family dira sa Sumag, kag Pantaras family sa Silay, kag sa Tangub. M. Saboso, Kagawad M. Saboso is watching man, and Papa Dennis, of course, sa tanan dira sa inyo. Salamat kids sa pagpamati. Sige, salamat gid no mga ka-aksyon sa pag-upod ninyo sa akon. Diriman sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw, Mayo 23, tuig 2021. Have a blessed Sunday liwat sa aton sini mga ka-aksyon. Sa liwat ini si Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,